Kag sa numero 1 sa mga balita sa Negros subong nga adlaw. Uno ka mga na-issue nga business permit ang karon ginaparikol o kung ginabawi bangod kulang sa clearances. Tungod sini, nag-issue na sang notice to explain ang City Legal Office sa pamuno sang BPLO. Yari ang report. Natingala ang katapos ang Bureau of Fire Protection Bacolod nga sang nagligad lang nga bulan sang Enero. May mga commercial establishment nga na-issuehan na sang business permit sa Business One-Stop Shop sa mall nga wala natagaan sang Fire Safety Inspection Certificate. Bot silingon, nakakuha na sila sang business permit bisan wala pa na-inspect kung safe bala sa sunog ang ilang nga opisina. Suno kay City Legal Officer Attorney Romeo Carlos Ting Jr. Natukiban nga 41 tanan ka mga business application ang naaprobahan bisan kulang sa mga requirements. Gani sa Lunes, nag-issue sang notice to explain ang CLO sa pamuno sang Business Permits and Licensing Office. Sa patag ni BPLO Head Stella Rayos, nagwa nga mayara sang glitch o kung nagkadiferensya ang online system sang Management Information and Technology and Computer Services kabangdanan nga na-print ang mga business permit nga wala man natagaan sang approval sang BPLO. Nag-introduce sa new program ni sang MITCS na tanan online na mo na magpa-register ka. Kung nagdikto nila na di para na dapat hindi kaya mag-issue business permit kung lack of any clearance. Kung dikto nila nakita na nag-generate, na nakita nila mga 41 businesses na nag-generate business permit na ay kulang lack of mga clearances. But na na nila na amoning isa to na pa-explain man sila na ang fire clearance, ang certificate is na February nga naka-generate pa business permit. Ginpahibalo na ang mga applicants nga kulang ang ilang nga mga requirements gani ginparikol ang ilang mga business permit. Humalin sa nag-file man sang incident report ang BPLO sa City Legal Office, may mga commercial establishment kag negosyante na nag-surrender sang na-issue nga permit samtang nagaproseso sang requirements. Kung na po nila dayon na fix to sa MITCS, kaya daw may glitch tong system din subong na tapos so dayon nila. Rectify nila na fixes ang MI ng program na dayon na na kinpanawgan na nila ang kulang mga requirements ng BPLO. And 41 online yung nag-apply? Ang una laban ni online sila tanan ni sila kiti why na ta nagbato na na amuning bago na system dapat online ka magin. Kahapon lang nagtakop ang Business One-Stop Shop sa mall para sa mga nagakuha sang business permit sa Bacolod. Sa records ng BPLO, may masobra 19,000 ang mga nakaparehistro kag may 10,026 na ang na-issuean sang business permit sa syudad. Nico Delfin para sa DigiCast Negros.